Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Si incumbent Congressman Greg Zataya napilian ni Mayor-elect Albi Benitez nga magpamuno sang interim transition team. Samtang ang masobra sa 500 naman ka mga traffic enforcers nga mga job orders padayon nga naga-duty sunod sa bitaw. May report si Nico Delfin. Ginpanginwala ni Bacolod Traffic Authority Office spokesperson Dennis Perma nga wala na nakabalik duty ang mga traffic enforcers sa dalanon sang Bacolod. Suno sa iya, all accounted kag present para magtrabaho sa dalanon sang syudad ang masobra 500 ka mga enforcers. Patag niya nga kung wala man sa nakitaan nga enforcer pagkaligad sang adlaw sang piniliay, inabangod ba damo sa ila ang nagpahuway kag iban gin masakit matapos man magserbe sa adlaw sang piniliay. So wala man problema kay fully deployed man tao takag gas ga palo man sila Japon sila nga duty detail sa schedule nila every day. So pwede ba niya ma-check ang mga anggaton dala kaya ba sila Japon ga duty. Ang bitaw, ang may 483 ka mga job order casuals sa iya proclamations, nagpasalig naman si Mayor-elect Albi Benitez nga wala siya sang kakason nga job order kung nagatrabaho man lang sila. What will you do with the jiggers? Kung obra man lang sila, as I've said, wala gid sila problema. Si Benitez ang nagporma na sang interim transition team nga pamunuan ni re-elected Congressman Greg Zataya nga among magabalay sang tikang sang panibago nga administrasyon sa idalom sang Asenso Bacolod. 8 sa mga kaalyado ni Benitez ang nakasulod sa konseho kag 4 gikan sa Grupo Progreso. Si Vice Mayor Elcid Familiaran nga among nagdaog sa pagka-vice alkalde ang katapo man sang Grupo Progreso. Suno kay Benitez, nagkitaay sila sa adlaw sang proclamation kag ipaiway niya na ang politika kay tapos na ang piniliay. Ang kaayuhan na lang para sa Bacolod ang ila pagatutukan. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.